sa Western Visayas Regional Athletic Association o WIVRAMI 2024. Nagpangibabaw ang mga atleta sang Iloilo sa Western Visayas Regional Athletic Association o kun WIVRAMI 2024 nga ginhost sang Negros Occidental humalin sang Mayo 2 tubtob Mayo 7. Nangin kampyon ang Iloilo sa elementary level, secondary level, demo sport kag para games. Sa elementary level, nakakuha sang 72 ka gold, 51 ka silver kag 38 ka bronze. Sa secondary level, 103 ka gold, 76 ka silver kag 64 naman ka bronze medal. Samtang sa para games, 37 naman ang nakuha nga gold medal, 25 ang silver kag 7 ka bronze. Sa demo sport, 6 ka gold, 7 ka silver kag 2 ka bronze. Nagpangaduwa naman sa medal standing ang probinsya sang Negros Occidental, ginsundan sang probinsya sang Aklan, Capiz, Antique kag probinsya sang Guimaras. Pahayag naman sang Department of Education ug DepEd Region 6, pinaagi kay Mr. Hernandez Escolar Jr. spokesperson sang Talatapan, naging madinalagon kag wala sang na-record nga dalagkuan nga mga insidente angot sa ginpatigayon nga aktibidad. Ating mga athletes did their best agud sining makuha sini ang mga bulawan sining nga medalya and will represent the region sa palarong pambansa sa Maya, Cebu City. So after sini mag-focus ang ating mga athletes sa ila sining preparation, especially those nakakuha sang gold medals. Suro naman sa DepEd Region 6 nangin generally peaceful kag wala sa mga dalaguan nga insidente nga natabo sa nasambit nga aktibidad. Report nagikan sa DepEd Region 6 inisi ka K5 Kimot Tanyo Kaluyo kag para sa kampyon nga balita serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangkap pareho sang amarkuso, chia seeds, desugared sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.